Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Para mangin isa ka madinalagon nga manunudlo kalakip sa mga obligasyon ang pagpalapnag sang edukasyon kag pagbulig sa mga nagakinahanglan ilabi na gid sa tunga sang pandemya nga ang iban sa ato nadulaan man sang pangabuhian. Kaangay sa mga nanay sa Barangay Felisa, Bacolod City nga ang anay ginapanghabuhian nga tambakan sang basura naguntat man tungod sa serya sa mga lockdown sa syudad. Gani ang manunudlo nga si George de la Cruz ang nagduso sang isa ka alternatibo nga proyekto gamit ang mga recycled materials agud makaproduser sa mga madinoagon nga mascara dolls. This morning mga kapuso, tutukan nato ng diskarte kag inisyatibo sang isa ka manunudlo nga si George de la Cruz sa iyang Project Basura. Ano bala ini mga kapuso? This we have to find out. Hi Sir George, good morning and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Mayong aga. Hello Adrian, maayong aga kag sa tanan nga nagatanaw subong diri sa aton nga station GMA. Good morning sa tanan. Tell us what you do, Sir George. I believe konektado ikaw sa DepEd bilang isa ka manunudlo, pero at the same time, madamo ka pagiging sa iba ni obra kag mga advocacies. Subong, bali ako connected ako sa Senior High Department sang Handumanan National High School sa Division sa Bacolod City, and I've been teaching for 5 years na. Pioneer kami diri sa Senior High program namon sa Handumanan. Now this I am more excited about. Let's talk about Project Basura. Ano ini? Para kay sino ini? Ining Project Basura, gin-conceptualize ini sang ako nga club diri sa Handumanan National High School sang last year. Ining Project Basura, proyekto ini nga sa diin, ining mga basura nga pwede pa naton magamit nga makita naton sa aton nga palibot, no? Or mismo literally sa aton nga basurahan nga pwede naton ma-recycle sa diin makitaan naton sang pangabuhian na napinsara nakon nga okay kay lapit ang akon eskwelahan diri sa Barangay Felisa. Sa diin ini ang Barangay Felisa amon siya ang host community sa Bacolod City sang aton nga landfill, sanitary landfill. So dira damo kita sang mga kababaihan, mga kananayan naton nga sa diin ang ila ini mga kabataan iban sa ila gaupod man sa ila pamasura at the same time at amon man estudyante diri sa Handumanan National High School. So napinsara na ako nga pwede ko sila i-train. Hashtag Trashformation no? What are the various products nga inyo na-produce kag nabaligya from recycled materials? Naka-come up kita sa natawag nga mascara dolls or monyeka nga himo ini sa mga basura kaangay sining mga inutod nga kahoy bilang stand sang mascara doll. Dason mga pakinhason, plastic, sako, tanan no nga mahimo nila nga costume bilang isa ka monyeka. So magluwas sina, madamo kita nga ginaobra, may macrame sila no nga sa diin pwede ini sarang ini nga makabit sa mga bintana or mga interior design naton bala. Tapos sining mga cup, mga plastic cup, so gina-design na siya mga emojis, gina-design na siya sang mga florals. Ara sila nga ginaobra nga lampshade. Halimbawa, kung makita ninyo mga takon sang sapatos, no gin-disenyuhan nila. Pag nakita mo makasiling ka takon gali ina sang sapatos, ginimo nila lampshade. Inang mga plastic bottles na bala sa mga soda or mga soft drinks, may ara na silang ginapang obra. Tapos may ara pagid inang dog garland, no? Kasi may ara kita na tawag nga wall decors. Anong luyag mo nga ipalabot sa aton mga kapugso dira sa Felisa and eventually sa mga nakailain nga mga kabaranggayan nga magpasakop man sa imo Project Basura? Go ahead, sir. So bugos gid ang ako nya kalipay, Sir Adriano. Syempre una pasalamat ako sa mahal nga Dios kay ti wala igid kita ginapabayaan, ginatagaan kita sang kusog, sang kinaalam kag agud nga ini i-share naton sa komunidad. Ipalaganap naton ini ang edukasyon sa diin matagaan gid naton no oportunidad ining mga tawo nga nagakinahanglan man sa aton nga kinaalam kag abilidad. So, ginapasalamatan ko man ang siyempre akong eskwelahan Handumanan National High School, kay ang division sa Bacolod City. Kay labi na gid sa tanan ang National Commission for Culture and the Arts
kag ang partner naton sa siyudad, no, sa City Cooperative and Livelihood Development Office. Kag syempre sa katapusan ining aton mga kananayan nga amo ini sila ang nagabuhos ng ilag yun nga kusog Lunes hasta Sabado. Gating wagid sila nga magtipon-tipon agud nga mapatigayon kag matapos lamang ini nga proyekto. Diskarte mga kapuso ang kinahanglan hindi lang agud magtinad kundi mas mapamaayo pagid ang imo kabuhi. Isa sa mga baganihan diri sa probinsya, bugal sang syudad kag sang probinsya. Sir George de la Cruz. Sir, may aga, God bless you. Thank you man, Sir Adrian. Thank you. Kapuso, don't switch channels. Padayon lang ang magtutok. Kayong kapuso comedian nga makachika ko ang makaupod na sa pagbalik sa inyong paborito nga programa kunaga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.